Padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Las 9:48 Aksyon Radio Philippines Standard Time. This time. All units. Attention, all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Kailangan mong malaman sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo sa mundo ng politika, balakasan ng showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Aksyon! Ay, patrol! Las 9:50 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Salawat Bacolod, Pilipinas. Kung tumalabutan sa signal sa Aksyon Radio Bacolod, mayong gab-in na naman. Action Night Patrol sa Miyerkules nga pagpangalagad. Inyo ka-aksyon na Marlon Henovaya. Yari kita sa pizza train na sa bulan sa Disyembre tuwig 2020. Malapit na lamang nga magbabay ang tuwig 2020 ka welcome naman kita sa tuwig 2021. Sa kalansang regulang Anchorman Action Eric Magbanwa, inyo ka-aksyon na Marlon Henovaya. Importante nga maghalong kita taran. Hindi lamang sa COVID-19 mga ka-aksyon, kundi pati na sa pagpalupok sa mga aksidente, kundi pati na sa sunog. Ang sunog ang pwede gid nga mapunggan kung namalikawan kung ang mga tao mismo ang makahibalo kung paano maghalong. Pero kung tao gani nga haras-haras na salasada pa, patarasa kalaban-laban gid ang dimala siya magahaplak o kabay pa nga wala lang. Kaya na-mention naton ang sunog mga ka-aksyon. Kaya man subong nga gabi mayara sang fire call protein digid man tuman ka taralupang don. Pero kung fire call gani ang paghahambalan, banantayan ang petsa nga Disyembre 31. Ang pila ka oras antes sa pagasug-alaw ta sa nga bag-ong tuig. Kay ang Bureau of Fire Protection nga talatapan isa man sa mga ahensya sa gobyerno
nga naka-alerto basta sa New Year's Eve. Nakahibalo bala kamo nga ang Bureau of Fire Protection o na BFP subong nagsiling nga wala pa sila sang na record ni isa ka fire incident tugas ang firecrackers subong 2020. Ganyan mo nang tinguan naton. Tinguan taran-taran maka-aksyon nga ini ang mapabilin. Tugtob matapos ang tuig 2020. Mugal pa ginpalayag sa BFP maka-aksyon. Pagi sila sining spokesperson kasi Fire Superintendent Analia Carbajal Atienza nga zero subong ang firecracker related incidents. Mot silingon wa isang surong nga nagluntad nga ang ginhalinan firecrackers at miyad nga balita ni Kambalya tani magsigisigi ni. Pero kung sunog naman ang ginhalinan lain ang hindi ang palupok medyo manabo-dabo ang na-record sa nga BFP mga 542 gid ka mga fire incidents. Subong lamang ina nga bulan sang Disyembre. Nationwide na siya. Ang masamay ginahalinan sang sunog maka-aksyon ginahalinan sang kalayo. Ang common causes of fire incidents. Among ginatawag nga open flame. O kung na mga suga bla. Nga ginagamitan sang kalayo ning kingki, muron, ano pa gid ining sulo. Kandila pating napabayan nga kandila o kondabok bla. Katong sa linuto nga nagasiga lang napabayan. Amo ning rason kun nga ang BFP maka-aksyon mas gen papag-un pa. Mas gen pabakod pa ang ila sa nga fire truck visibility. Subong nga holiday season. Inibinang isa lang kadlaw. One day na lang ang nabalin. Bagong tuig na. New Year na. Ang BFP nagapagig-angot din sa mga local government units. Pagi sa mga opisyal sa barangay. Labi na sa mga barangay nga mapisan. Barangay opisyal nga mapisan, wa isang pinilian. Tapos palapitan mga opisyal sa barangay. Mansubong nga Pasko maka-aksyon kag selebrasyon sa nagahilapit nga bagong tuig. Damo gid sa mga barangay officials. Na hindi makitaan, bisan ila na lamang nga landong sa barangay hall, hindi makitaan. Nagapalanago sila nga daw mga halukag tuko balas kesamihaw. Nagahulat lang kon lapit ng kampanya sa eleksyon. Among pagginawa sila sa lungga. Kag manginto naman sa mga tao o kon sa mga botante. Amaning mga kabalan nasahi sang mga opisyal sa barangay. Hindi man kay tanan. Patsimpuhan tala ng isyu pero tutok kita anay. Dili sa istorya angot sa pagtakop sang tuig 2020. Ang ato sa nga news center, mga balita national, international kayaban pa. Tagalantayan ni Action and Defensor. Ang ato sa nga patrol naggalambiyong temprano pa with Action Eden Abuso. Nag-action Nixon Tahom Subong, no? Ganoon tarong kaya ginasaringan na si Platan. 9:56 sa mga gabi maka-aksyon ng espesyal ang presentasyon sa palantuturan Action Firing Line with Action Artay Hupon. Bangod sa kadapit sa gani sang 30 sang Disyembre kada tuig. Ginahatagan gina sang tiyempo sa Action Radio ang mga kilalang fortune teller. Pero ini sila mga mas bantog sa tawag man nga psychic. No, mga psychic bla. Ago natagan sang bisan magabay lamang ang ideya. Ang mga tao ko na ang mga posible palaboton sang syudad, palaboton sang ilas sa kagulingon, palaboton sang probinsya, kag sang ato sa nga nasyon. Bisan pa ginasiling mag-aksyon nga tiyan nagaysahanon lamang nga ginatuhan. Kag ginapatihan sa mga tao labi na sa mga Katoliko abo ang Dios. Pero sa siring dotang luhaan maka-aksyon labi na sa pungsod sang Pilipinas, normal lang na nga may mga tao gid na nga ginhatagan nga sang abilidad kag hibalo sa pagpakot bla
Yan yung ginatawag nga prediction bla. Huwag man nakahulugan nga ila sa ginhambala mo ng matabo. Pakot-pakot lang nila na kamanti may balidad na sila ya sa pagpakot mag-action. Sa kung ano ang maayo, anong hindi pwede himuon, ano ang dapat, ano ang di buinas, kag ano ang di malas. Kaya kaina mag-action na isa-isa ni isang lokal nga psychic sa palatuntunan action firing line. Mandari sa kalibutan, hindi tanan ang may kinadman sa pagpakot mo o kung napagahibalosa nga ila sa palabuton. Gani damo ang mga tao mong ang tuman gid ka interesado nga mabalaan in advance ang ila sa nga future. Teka ina sa nabilin nga 30 minutos ga mahagadagsa ang mga messages nga luyag bangkutari magpabangkot sa local psychic. Kaya malapit lang man 2 ka oras mo. Ang pagratsada kin na action art ay hupon sa action na firing line. Nabatian ang isa-isa nga pagsaysay sa local psychic nga bantog sa ngalan nga Madam si Madam Tari. Para sa 2021. Magsiling kita gani nga Madam diri sa pungsod sa Pilipinas, isa sa pinakasikat nga Madam sino gani? Si Madam Aureng. Dibla? Madam Aureng. Galing ito na sa piyak ka kinabuhi Yang local psychic na Tondria bantog sa tawag nga si Madam Tari. Sa patag sang paghigugma sa ekonomiya kag ang ginabantayan nga local politics kag madamo pa. May talalupang tunto nga ginpalayag si Madam Tari sa papolitika mo. Ang pagpakot-pakot niya sa papolitika sa probinsya nga level. Daw-damo gito sa nagyuhom. Pero initara na mag-aksyon na depende sa gihapon sa pagpati sa nga tagsa-tagsa. Wala man di sang pilitay. Why man pierdihon ang tao nga magpati kung hindi. Basta ang masiling lamang sang nga panatuntunan. Ano ba ng estado sa inyo sa nga pagkatao, inyo sa nga panglawason, kag pagpangabuhi sa karon. Numero 1 sa gihapon nga panumdumon nga kaindigid pagkalipatan nga ang masaming nga pag-ampo sa kahitaasan among pinakagamanan sa taran kay siya lamang ang nakahibalo sang taran. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Wow! Excited ang kalabanan sa selebrasyon sang bag-o nga tuig. Pero kung tumupa gani ang ulan, mauhawas ginantanan. Magumgoom ang langit. Magdaguob kag may paaman pa nga pangilat. Magkurog naman tuhod sa ibans ni. Yan importante ang maka-aksyon nga mag-sulusid-ing-sid-ing man kita sa dalagan sang tiyempo pag may time. Agod hindi malangan, hindi magulpihan kag hindi mabihangan. Medyo mayo-mayo man ang mga tinagagin pang buyan sa bungsang pag-asa. Sa libing ulihin nila sa nga monitoring kung lakat sang tiyempo hambalan. Way kuno sang tropical storms nga magasulod sa Philippine Area of Responsibility o kon PAR. Pero ang state meteorologist mayara sang paandam. Basi may matabo nga pag-ulan bangod sa northeast monsoon and nagtawag lang nga abihan kaya ang tail end sang frontal system. Di kon ulan man lang nga medyo maluming, medyo mabot-bot kay hipuson, mahuyang. Kaya man agurutan to sa problema. Pwede magapon magkasaulog sa nga bag-ong tuig maka-aksyon nato na. Sok-sok lang kamo sang protection sa lawas niyo. Labi na sa inyo sa nga ulo, tingkoy, kag alimpuduhan. Sa balita nasyonal, ang mga frontliners nga ginakilala baganihan. Bangod sa pag-away sa COVID-19 gindayaw, ginkilala kag ginpasalamatan ni Presidente Duterte
Sa ika-124 nga death anniversary ni Dr. Jose Rizal, subong adlaw. Andamo subong kabataan nga way nakilala kayo si Rizal. Mangkoton mo ko sino si Jose Rizal. Way sila ta nakakilala. Kaya ang ila sa nga ginakahiligan subong ining TikTok na niyo. Hey, ban ko no gahambal ko no birthday ni Rizal. Death anniversary ni Rizal. Subong hindi kay birthday. Yan. Bukad-bukad ba ng history pag may time. Abi ginikanan na pulo PPA man ang amaga sa kabataan nyo. Hindi lang maghala ka ML kag TikTok na. Okay man ng ML kag TikTok ano kay lingaw. Pero hindi naman pagkalipatan na ato sa history sa Pilipinas, mga ginakilala, inspirasyon ng mga tao sponsor sa Pilipinas. Ang siling ni Presidente Duterte sa Rizal Day message subong damo man sa mga parayon ni Rizal nga nagpakig-away para sa kaluwasan sa mga tao. Apang hindi parayon ni Rizal sadto, ang isa ni kontrata, huwag niya makitaan niya. Ginpakigbato, ito ginatawag nga opresyon mo. Opresyon yung pagkadaog-daog bala sa mga tao. Ginpangapinan niya mga tao. Sige na-restar siya. Tang panguntra niya, gintrial sa tub-tub nga ang sentensya sa iya. Tiro, firing squad. Pero hambal ni Presidente Duterte ang ginakabig maganihan subong parehas man ni Rizal. Ang ginapagig-away ang kontrang di makitaan. Ansin. Amaning pandemya sa COVID-19. Pareho ni Rizal, hambal ni Duterte. May mga maisog sa mga frontliners nga mo ning padayon nga nagaserbe sa nasyon pagista sa tagsa nila kakinaadman. Bisan pa nga nabutang sa peligro, delikado gina sa kabuhi. Ang pagkabaganihan sa mga frontliners amo kuno ni makadala sa matutuod nga inspirasyon sa taran. 10:04 Action Radio Philippine Standard Time, das 10:04. Sige. Balikan ko lang malani ang grabing kainit sa issues bongs bakuna, no? COVID-19 vaccines. Nagbinangguanay na mga panindugan sa mga maalam. Sige lang, balikan ko lang na importante manontari ang observation report sa ato sa nga patrol. Sa oras ng alas 10:05, ano ba lang pulso sang syudad with Action Ederaboso. Action Night Patrol Field Reports. Madam Eden, may gabi please kamin. Happy New Year! Action Bar! Practice lang. Kayo po, tayo magyapon, boss. May kuntani kung ikaw magyapon, boss, kay sabtod na ka sa Happy New Year. Di ako magiging boss. Di ka gusto, ha? Boss gabi? Yes! Happy New Year! Tawon tabi. Ako gani, boss. Di ka magpati. Balaan tala na, boss, Agul. Basi ikaw yung hindi. Kala, insay mo, no? Damo pa taos, bong? Damo pa tao? Damo pa tao. Oh. Dari, pati gani, sa mga nag-plastar balasang kwan, sa prutasan, Action Mar. Ang iban mo gamba nga, karoon lang kayo sa gabi, mabakala, kay tiras 11 pa man ang curfew. Sa gabi lang ko mabakal, kay para medyo wala na mayo tao, pero ti subong yung Action Mar, ang iban nga mga stante sa prutasan, ti pinilian na lang ang ila sini nga mga prutas. Kagati buwas daan, may ara pa man madagsa mga bumalakal para maghingagaw sa ilang 12 fruits kay 13 fruits. Pero ti subong Action Mar, nagatulo talithi. Yung iban, imbes nga mag-decide tani, guro itong magbakal, pasi ambalan lang sila nga, oops, buwas na lang Buwas na lang kami mabakal, hingagaw, New Year's rush, Action Mar, no? Para may ara sila handa pagkagabi. Pero ti ako niya na secure ko na Ang akon nga kinahanglan is secure, care of Maninoy Asher. Grabe, gid Action Mar. Ano ba ti ano na si Maninoy Asher, no? Negative, why pa? Basta sigurado ko gusto mo gina sa mangin kumpare. Ay na? Okay, kompleto. Action Mar mo. Oo. Gintagaan niya ko gina. Salamat gid, Maninoy Asher. Bao. Gintagaan niya ko sang bulong sa uhaw. Bao. Oo. Wala da panula. Wala da pang bara.
Panulak lang, pati Pero ti, salamat, gigalikan. Pero may na siya Action Mar, no? Nagapamati, diri man sa Action na Radyo, Bacolod. Gahulas Pero, nga bulong sa uhaw, gahulas na. Zero. Yes, gwapo na. Gahulas, gina siya. Zero, gini Action Maria, kalame, no? Zero? Oo, kabalo ka na. Sa ulo mo na iya. Wow! Ikaw pa ba? Ano to man? Ito ka na ito? Perfect! Gamo gina sa Action Mar. So, salamat gina sa akon Maninoy Asher. Pero anyways, Action Mar na muno kay death anniversary subong ni Rizal. Subong man nga adlaw Action Mar na natun-an or nahibaluan sang aton sini nga mga seniors sa Action Mar sa una maghutik-hutik na gani wala mga kabataan. Mambal na sa kami maghutik-hutik kami nga magpakaisa mambal si Lula nga. Si Hani di daw hutik-hutik napatay bala si Rizal sa hutik. Kaya abi namon sa una daw lain ginatudlo sa balay, lain man ginatudlo sa eskwelahan now. Iti kabalo naman kita firing squad to ya si Rizal Action Mar. Gali kay ang punto sa mga seniors nato na patay si Rizal sa hotek. Kay ti ang nagtiro to Action Mar ginutikan sila kung mga go na itiro na si Rizal. Ti amo na Action Mar di na nagalihalin ang history na sang napatay si Rizal sa hotek. Oh. Oo, amo na. Pero kilala mo kung kay sin-o si Rizal nagpaalam ante siya tiniro, ante siya ginpatay kay sin-o sa nagpaalam? Why ka nakabalo? Wala ng 75 ko sa history mo. Kay huling. Ay, huling? Oh. Anong bali gani? Huling paalam. Correct. Wala akong kabalo kung madugangan to, mas 76 to ang grade ko, mabawi pa. O kung mas 74. Wala nagambala siya, huling paalam. Oo, malagtambal. Kay huling sa nagpaalam. Gani, sino na si Huling to na si Huling? Siya lang yung nadumduman ni Rizal naman. Siya huling bla? Ito tupad balay mo? Sige kita Action Mar, ibig nga gina-edukar ta mga kabataan na naglain pa, kalain. Ginakigan pa din ni Maninoy Romo, pasaporte, sige yun, ko ni ko Coke Zero, basta kabalo na ko muna sa mga 00 na, namin ko. Kung gusto nyo kanto lang kamo to kay Maninoy Asher, kaya damo to sa mga kasiruhan, ara lang na to sa yaki, good! Sir, gilagyan sa nga call sign? Asher. Hapos lang Action Mar, Basta itudlo ko lang si mo dason kay gusto mo gini siya amiguhon ni Action Mar. Or gusto mo komparihon ti Maninuyon taman ka eh. Okay lang? Sa duwaw? Sa dason pa. Makatipon pa. Dali. Ayun bala ni Madam Tare to bala. Next year ko no? Makakulbaan now. Ano? Next year ko no, may kasal-kasal ko no, March 29, 1996. Oo. Dahil di pa mo. Kalulbaan sa iban, guro eh. Sa imo dyan din ang kalulbaan, Ay, kalulbaan, yung kaya parang San Mar, kayo wala pa ko katipot. Napal mga 50 ka maninoy mo. Uy. Ika-35 ka pa lang. Imo dala na 51, Sige. Pwede man 51 kay parado may ginansya. Joke! Bala mo, 50 na ito kadunga. Ano mo? 51 para banse. Diba? Sige. Kaya parang di Paris. Kaya kung based sa Feng Shui Action Mar, dapat yan namin kung hindi Paris. Yes. Pero Action Mar, no, share talagang sa atin mga rockson. Basta mga New Year, amo ni bala. I don't know kung pati sa inyo, balay Action Mar, may mga pamahiin man kamo. Kung na carry over sa inyo yung mga seniors. Para sa Action Mar nga dapat pagka alas 12 may unod imo bulsa nga kwarta. May ang mga bintana, mga pertahan tanan bukas Action Mar. Para ko na masulod ang mga good luck. May ara naman nga kada corner sa bintana butangan coins. Sinsilyo? Oo. Damo na ko to singkohon nga may buos to nga. Tiyan mo na iya. Pwede na gyapon basta kwarta na gyapon Action Mar. Kanti hindi ko na maghanda manok. Manok nga pula?
Hindi manok gid action mark yung balila kuno ang kung manok kuno ang next year mo na kuno do isang kahig isang tuka kana. Yes, galupad na ko ng swerte. Oo, amo na action mark kinahanglan nyo man na gina-practice Kuya ka kaon kuya sang pakpak sa manok para kaming pagsik ako. para may pakpak ka. Oo, para maging Pakpak. panbla. Malupad. Oo. Galing kiti manok mo na gyapon. Oo. Ano pa gid? Kagin action mark tinambal gali di ba usually sa mga kadigulangan dapat mahanda ka pilit mo may pilit bala nga pagkaon. Di usually Valenciana action mark konsuman do tigkalalat. Oh, gani man. No. Di Ang balin sana yahaw. Kay para kuno ang next year gyapon ang inyo nga pamilya close gyapon, close Oo. family ties. Kon ka lang may hati ya. Ate pwede man mas kwan pagid, mas puro pagid. Pero hambal ni Madam Tare kay Action Mar, laway na kuno nga maghanda subong sang pilit. Ay na. Hambal na yan ni Madam Tare ha, kay ti mapilit lang kuno gyapon ang mga bad vibes sa sa 2020. Mapilit kag maupod lang sa 2021. So attention sa ginorderan sa sang Valenciana, i-cancel ko ang order ko. Joke lang wala action mark. Depende man sa mga practices kag pagpati man bala sang aton sining mga action. Sa una ganito bala action mark 12 fruits lang nga Subong niya 13 fruits pagidya kay para kuno bugana, gidya kagal umapaw gidya kuno action mark. Bao violation ha? Ha? Lapaw ko na. 12 lagi na pa ngayo. Mga 13 kay mo ya. Ang kay parang iban kuno action mark sulunobra gidya. Paso na, paso. Ha? Oh, paso. Now, Gini mo gani 12 na, kay ang 12 buinas, ang 13 malas. amo na, ang Oo. iba ni Tracy, gidi action bar, no? Oo. I don't know lang kung anong ilang basis nga mag-Tracy sila. Kaya Manila, mas mayo kung nga sobra. Oo. Sang sa kulang action bar. Ay na. Oo. May Tapos rason ba sumutong- Ha? May rason ba? Oh, last 10:14. Action Radio Philippine Standard Time, mga pamahiin, mga tradisyon niya, mga dapat tumanon before magsunod ang tuig 2020. Oh, 13, ara ka na 13. Yes, action mark. Kapano ka sa Pinoy lang man actually mo. Diba? Sa iba niyang pungsod yun, wala man sila gapati sa mga amo-amo action mark. Pero sige lang, ang aton siniyang mga ka-action. Miskin kita action mara magambal nga wala man may madula kung tumano naton. Hasta subong niya nga henerasyon action mar na carry over na ina from generation to generation. Pero mga kabataan subong mga millennials ginakadlawan lang na nila action mar no. Pares na bala nga ibis ni subong nga adlaw lang napisanan ang bata, buwas lang abi mapisanan magpanilhig akigan pa sang iloy. Kaya hindi dapat magpanilhig action mar. Kaya mga nagsinulod na kuno mga swerte, hindi pagsilhigon hasta sa January 1 para hindi magwa sa imo balay. So tigwanta kamo da kumayabo kamo da nga magsinulod. Dira lang na sa danay amo na action mar. Kag di pinakasikat gid syempre tambak si mo kagina pagkalambot alas 12 gani, pagbagting alas 12 ang mga bata dapat ang mga putot gid mo. Dapat action mar maglumpat-lumpat. Dopaka ba? Sakto nga yung action mar. Tangan na lang nilagan kuka-kuka kay base buwas baw. Base mag-ulan-ulan kay subong action mar kagina talo-talithi lang to. Subong medyo ulan-ulan na gid action mar subong nga mga inoras. Correct na. Sakto na ka man ang hambal sa pag-asa. Medyo way man sang lain gid nga panahon pero expect na naton ang pagtupa sang ulan. Okay man na kay makatag bulabog na pensar sa mga ka-action pa. Yes, kagti do ano man kumbaga pamiambalon ta na lang ang blessing in disguise. Kaya yung inulan action mar, hindi sila kapalupok. No. Masugata sila sa tuig, January 1 kumpletong ilang mga tudlo. May ara Blackson Eden nga magpalupok gina payungan na lang palupok. Ano grabe ba? Oo. Effort talaga? Oo. Grabe man ba? Para lang ito kapalupok. Oo, ginadalaan niya pa yung palupok. Grabe ba? Sino naman kay istoryahon ta danay nga ipaiway lang. Pero ang Pinoy action mar mangita gini paraan mo. Kay ang pagpalupok kisa man sa ginapatihan naton nga makapalayas sa mga malain nga ginhawa. Wala malain nga ginawa.
mga malain Action Mar nga mga vibes or negative vibes dira Action Mar. Kag di dapat actually gali Action Mar ng 12 fruits na bala. Dapat gali mga bilog lang ito nga prutas Action Mar kag wala nagalatay. Oo. So ang sandiya although bilog siya, hindi na siya kuno pwede Action Mar kay kita mo nang iyang galatay na siya daw. Hindi ko na pwede. Mga mamo na mga pagpati. Grabe no, kadamo sang dapat i-comply ng mga Action Mar. Dapat man niyara sang long life, bihon, pansit, kung may sarang kagid, spaghetti, nan, amon Action Mar. Pero tiyang sa amon niya share ko lang, notice ko lang sa balay Action Mar, no, si mama bala mag, na, sa lamisa. May ara, gin Action Mar, yahong sang puno sang bugas, may ara sang tubig, may munggo, may asin, may algodon, kag may mga chocolate coins Action Mar nga nakabutang. Kay para kuno pang paswerte ina para sa whole year mo na kuno Action Mar, hindi ikaw kuno magutom. Kay may ara kasang bugas dira, may asin kompleto na. Bugas dira, may asin, kulang na lang sibuyas, kamatis. Ang ilisahon mo ng sudan. Pero wala man Action Mar sa liwata. May madula kung tumanon taman ina, no? Kag subo sa una Action Mar, wala pa ni nausog no ang mga kung anong color of the year, etc. Anong dapat suksukon, anong dapat hindi. Sa una, Action Mar, polka dots na lang gina nga pula, di ba la? Kaya para attract na kuno sang kwarta. Akay bilog-bilog. Pero tikay na nabatian mo sa aton sila makaksyon ang balimadam tare likawan kuno ang color pula kay naga-attract kuno sang away Action Mar. Kabay pa sa 2021, peace and love lang kita tanan mga ka-aksyon. Action Mar, naghapit kita no dito sa may balaligyaan sang palupok sa bahin sang Talisay City, subong man diri sa reclamation area. Naga-standby na gid gali Action Mar ang aton sini nga mga BFP personnel subong man ang ilang BFP truck diri Action Mar. Kagati kay na actually dito sa reclamation area binimo do kadamo gini sang tawo nga nagabakal haw kay kadamo sa lakyan. Gali kay sila ang sa isa ka sa lakyan titig isa mo lang abi. Pero pagsulod mo to Action Mar kalapad man to sa reclamation area, jutay lang man ang mga ara dito nagabakal, ang iba nang nagatanaw-tanaw pa, nagaduwa-duwa pa kung magbakal sila o hindi kay base wala labot sa tsaktuhan ng ila budget, nagapaminsar man nga ay so no base mag-ulan malabwas kag masayang lang ang akon sining baklon ng mga palupok. Pero ang iba sa Action Mar do halos tanan tong mga estante damo with the stocks sang pasiret kay hindi lang pang bata, pwede man pang matanda. Mas maayo na ng Action Mar kag medyo safe na lang ang pasirit kag ang iba nagabakal sa gihapon sang turutot para may igahod lang pag abot sang alas 12 buwas man yadlaw. Sa aton siniwa ka-aksyon, bantay lang kag pagpamati lang gid diri man sa Action Night Patrol buwas nga adlaw para sa pag-celebrar naton sang New Year, pag-welcome naton sa tuig 2021. Action Mar, bantayan na karon ang aton nga balita nga nakuha man sa pagbalik report sang patrol. Observation report halin sa patrol, Action Ida Naboso, una sa balita, una sa Action. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon! Night Patrol! Field Reports! Last yes, 21 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Salamat sa observation report sa ato sa nga patrol. Balikan talang karon si Action Eden Naboso sa detalye sang yesterday na tipon nga balita. Antes kita mag-action bubo sa ato sa first pass sa ato sa mga commercials. Marohon tara ni mag-action kamanting problema bla. Ang problema, isyo kag kontrobersiya sa nga bakuna kontra COVID-19. Nagalala mag-aksyon. Halin sa pungsod nga mag-supply kag pungsod nga pagabaklan. Pakadto sa kung anong pinaka-epektibo kag hindi delikado. Panda mo sa mga nasyon nga nagkapresentar nga ayaw mo ng pinakabayo mo.
nga vaccine, COVID-19 vaccine nila. Diretso sa mga tao nga kuno natubsok ka na sa bakuna diri sponsor sa Pilipinas. Nanginisyon is bong. May bag-o naman subong nga isyo mag-aksyon. Amaning ginapatihan nga pagpalusot na naman sining bakuna halin sa iban nga pungsod pasulod diri sa pungsod sang Pilipinas. Ano nang kakatabo sa ato sa nasyon subong man? Ang gagawa subong pati ang mga mismo opisyal nato sa gobyerno na hindi na makahibaluhaw kung paano bala mapasiguro ang mga transaksyon sa kampanya angot sa COVID-19. Kung paano mapasiguro nga hindi na pag-isyuhan, ibutang sa insakto agad magsigi-sigi ng pagpatuman sing bakuna sa labing madali nga panahon. Anong balita magka-aksyon? Si Justice Secretary Minardo Guevara nagmando na sa taga-NBI nga imbestigahan ang ginapatihan smuggling sa COVID-19 vaccines diri sa Pilipinas. Ngang iban nga bakuna ginapatihan nga mutong gintubsok ginbakuna sa pila ka nagkatapo sa PSG Presidential Security Group. Ano nang sitwasyon ni man? Kung tuod gid man ngayon palusot maka-aksyon timbis nga makatutog sa pagplastar sa maayos sa ning bakuna ang ato sa ning gobyerno kag masugdan kung sinong dapat nga bakunahan. Ang gawa sa ning maka-aksyon magasentro naman di ang isyu sa mga magasaylo naman sa kung sino mga tao sa likod sang sining smuggling sang vaccines kung tuod gid man. Daw nagrinungkadol ng isyu no? Daw hindi naman tindihan no? Ipiyong tanalang ning matata kag tabunan tanalang aton sa ning dulunggan para hindi kita makakita kung anong katabo subong anong ginahimo sa mga hindi maintindihan ng mga tao nga sa gobyerno ay hindi tambatian ang ilaw sa ginapang hambal. Ano ba lang violation di kung tuod gid man hawagin palusot ni ang bakuna ni man sa idalom sang Food and Drugs Administration kon FDA Act of 2009. Ang pag-import sa anuman nga sahi sang health products nga adulterated but sa lingon gindoktoran inimpunan sa iban nga substance unregistered wala maparehistro o kung misbranded ang lubos ini nga ginadubilian kag pwede patungan sang pinalidad ang sinuman nga tao sa likod siri. Ay iban pa siri nga mga prohibited acts diri makaksyon mo ang manufacture, exportation, sale, kag ang distribution. Ang siling de Guevara, di lang ang taga-PSG ang ginatumod sa siling isyu ni, kundi maiban pa nga mga particular incident sang unauthorized vaccination ang imbestigahan man. Ang natabo mga ka-aksyon nga na may ara sang wala dari pagpahibalo o kung wala sang koordinasyon kay Presidente Duterte, angot sa ring isyu ni, bango si President sa lakon PSG Commander Brigadier General Jesus Durante III, siya mismo nagsiling nga sila yamong nagnabay sang among bakuna. Silang nag-request ganaya. Kag wala magkahibalo si Presidente Rodrigo Duterte o kung ano man nga ahensya sang gobyerno, kaya kung yung resulta, kibutanay porsyon. Ang resulta maka-aksyon ang gobyerno tinampukan sa buong isyu. Angot sa kun nga may pinanas sila ka mga military men kag cabinet secretary ang una nga nabakunahan sa COVID-19. Ang sabahin naman sa Malacanang, una na nilaging tinduan ining isyu ni sa pagsiling nga ining bakuna donasyon na niya. Bisan gani si Interior and Local Government Secretary Eduardo Anyo nagsiling nga wala sa malain ko na mga PSG ang nabakunahan bangod ini ang voluntaryo kag hindi para sa commercial distribution. Sino man dapat patihan taniman? Plus 10:26 Action Radio Philippine Standard Time. Ibobo talaga na yato sa rin nga unang abats sa ato sa rin nga mga commercials, sa ato sa rin nga pagpanubalik-balikan tara, ibalaon tara detalye sa nga mga balita, kaya kadulong sa ato sa rin nga mga Action Unit Reporters. Action Night Patrol!
magabalik pagkatapos ulit. Okay, dari kita sa pag-acknowledge na sa mga nagapaurok-urok subong nga gabi. December 30, sa ato sa nga live stream, si Vicky Marino Gudiv Akson Radyo Bacolod. Watching from Manila, si Dory Hison, good evening, happy New Year's Eve 2021. Alex Armonteza, mayong gabi, Sir Marlon, Miss Takagina, okay. Alex Armonteza, arama si Rose Chamay. Watching live from Cartagena si Palay. Okay. Bawi na ko sa imo na bakula na. Oh. Alex Armonteza. Patami ko lang ang abyan ko nga tanday transistor samtang paurok-urok. Happy New Year in advance. Zen Cabales, good evening Action Marlon, Happy New Year. Nene Inventor Aruza, good evening Action na Marlon. Advance Happy New Year to you and to your family. Greet ko lang si Ma'am Melba kag Murot Madrilino dira sa Isabela. Si Bea Jonathan nagsulodi, good evening Action Marlon. Ari dito is tutok Bea kay na nagsaka siya, no? Karimis ang pudding, no? Dolong yung kina, no? Si Kapuding Bea Jonathan Bea. Okay. Ronel Cardinal, good evening Action na Marlon. Pa-action lang ko sa family. Cardinal Abdon didto sa Nara, Kawayan. Michael John P. Son, good evening, Happy New Year, Action Marlon. Same man sa taran nga Energy Fans Club. Monitor from Chiado LEC Paranaque, tamyaw ko lang. Season Palma family sang Porok Brotherhood. Sumag. Dory Hison, Action Marlon. Monitor lang ko radio kay Lobat na ko. Happy New Year. Okay. From Montevista, Bacolod. Madam Auring, subong Sir Marlon, si Madam Motsa. Oh, si Madam Motsa, bali Alex. Robert Roma, good evening Action Marlon, greet lang da sa Medinceles. Family kay Kap Biko, nga taga Barangay Riverang, Happy New Year. Bernard, amigo tan Bernard Tabino, good evening Action na Marlon, Happy New Year. Wala na iya mga madam mag-predict sa kabuhi isang tao, bangkota siya kung napaktan niya kabuhi niya. Hamada sa gani. Halay kay Bernard Tabino. Amigo ta Bernard. Yvonne Boyser, good evening Sir Marlon Dan, sharing salamat Yvonne. Robert Roma, watching from Isabela. Jocelyn Limon Dispoho, good evening Marlon. Tamyaw ko lang si Nanghilda Macaranas. Sabi ko Bernard, amogid na Action Marlon nga palangga kagid ni Maridonia sa paaraling panlipunan kay mayo ka sa history. Si Ma'am Aridonia, may govern. Si Ma'am Aridonia glin, mga palangga namon nga mga teachers. Sa Doña Luisa Bedel National High School. Sa patagsang history ko na si Ma'am Aridonia. Alex Armonteza, Miss Eden, din ang accurate location sa Paraiso. From pamangkot din gid ang accurate location sa Eden Chess. Advance Happy New Year. Nonoy Flores, evening Axamar, watching from Cebu. Ana Andrea Famoso, good evening. Manok kadua parong, hamal ni Alex. 13th month pay, hindi na 13 fruits. Okay. Ray Gunman siya, good evening Marlon, 12 fruits, Lomboy, Datilis, Bugnay, Santol, Lubi, damo pa, hindi lang nakon makilalang iban. Action, okay. Ang mga putot ko imbes maglumpat-lumpat para magtaas, bis idin bikon pagkabit-kabit sila sa dalom sang doldol, sang kahoy, samtang usang sang manok nga pink. Joe Silveri, Action Marga pamati si Mami El Silveri, kag si Brodje Dilag, si Totobok Noy di Action Mar. Thank you gina. Iban balikan tanaman dugay-dugay. Do not just throw away questions and statements. Kasma nga aton sining Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is
Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Don't not just throw away questions and statements. Kasma nga aton siring nga Facebook. Las 10:33, pabalik sa ato sa ring pagpangalagad. I-check tarang report. Unahon ta action hen si Action Roger Goteb. Live report niya gikan sa asurad sang Cadiz. Ibalaon ta man ni kung ano ang preparasyon sang mga kapulisan sang lokal nga gobyerno sa Cadiz City. Siring Bisperas sang New Year kon bag-on tuig buwas kadlaw. Buwas kadlaw ha. Ginasulit talang ang Aksyon Radio Bacolod ang number 1 AM radio station sa labing ulihing service ang Nielsen. Dere sa Bacolod kag Negros Occidental mayara sang special coverage. Buwas sa gabi samtang habil-habil ang mga inuras nga nabilin sa tuig 2020. Kita gyapon magapungko diri sa Action Night Patrol. Nasa Nueva Evidia tubtob alas 11. Hasta alas 11. Hasta alauna sang kaagahon. Unahon tala aksyon hen si Aksyon Stephen Presquito. Naka-standby na sa Piyakalinya. Ako na okay na sa Aksyon Roger. Sige. Ibalon tara maka-aksyon kay namo sa mga balita nga ato sa ringa pagkatalakayon. Unahon ta report gikan sa Maysuran sang Cadiz with Aksyon Roger Goteb. Standby. Aksyon Night Patrol Field Reports. Aksyon Roger, mayong gabi advance happy New Year sa report please come in. Yes, Aksyon Marlon, sa aton sila nga mga tagpalamate, ang bansaping New Year kinaw muli ang aton ginsubong iyang gamay na gislang ulat-ulaton na New Year na Aksyon Marlon. Yes. Pao sa aton sila nga area of responsibility karon gin pag-chair mo na ito ng tagsa-tagsa ka mga police station nagapabilin man nga mataway Aksyon Marlon kasi man sa aton sila mga kapulisan nga ang ila sila nga pagbantay sa Yapon kaga pagpangabay sa pumuluyo sa tawag na kooperasyon, no? Perting pagtumpa sa ulan sa amon di sumugay na observasyon naton sa syudad sa Cadiz at Sumar, labi na dito sa bahin sang komisionarya nga naging butang ang ini nga mga firecracker zone so nagbabahaan ito kayo na tungod sa pagtumpa sa mabaskong na ulan pero tani pagkatawag lingkunan no nga ang tao sa mundo, wala matyag sang COVID-19 nga sige ako na rin na siya sa palupok ko. Iba nga bugno lang tayo sila nila at lantaw malang kulo sila. Kung ano kami lang sanag sa lugar kasi sa lugar hindi na sila nga salayuhan katawo sa una. Karoon na ng firecracker zone. So subong iya, daw ginasalayuhan na sini Aksyon Marlon na. So ang amo na rin ang Bureau of Protection ribot-ribot magkina pero pagkatapos sila perte ang ulan kayo mo to no nag-pull out sila sa prosuno sa kahit para Secretary Ranger Basco dito si Fire Marshal nga buwas iya nga daw ilan din nila ang butangan sa isa ka gamay nga fire truck para nga mag-unay man siyang may fire truck ang unay dira sa Mayor Commissioneria isa sa mga ginadumilian nga mag-sulod dito amo ang mga hubog o kung nakainom Aksyon Marlon
labi na gid kon daw nakapanigarilyo pa nga mga persona kati way gigiparugutan nga magsulod sa firecracker zone. Sa syudad sang Sagay naman nagasigaw mga kapulisan nga kamay pa nga mga manaway sige promosyon sa New Year. Ito man ang pahabot bala o taga ginasigahom ni Police Major Albert C. Tatod sila nga pagpasiguran naman sa hepe nga nagpasalamat pa siya nga very cooperative na mga pumuluyo. Ang saya na lamang ate at matapos ng New Year kabay pa nga wala lang sa pag-antuwa di sila nagladabo kasi masyado man ka perwisyo bala sa mga biktima kaga subong man ang mga igo man sa mga anuman yung insidente ka aksidente kumayara agad man matabo at sa malon niya rin payag ni Police Major Albert C. ang hepe sa sinad sa nga Sagay. Actually matakasin ko na butaway sa makita man natin ang kalilang kooperasyon sa mga kumuluyan nila rin. Kung ang ilaman na pagiging ng lalungon na sa ilang safety, sa ilang kalawakan. So, amo na Action Marlon, ang nagpagbayag ng hepe, nariman sa may syudad sa Sagay. So, panay kita ka monitor Action Marlon sa aton sila ka panibot kamay pa mga mataway lahat na mag-aga naman kay sa Yapon na ang korupsyon ng implementar sa taknalas gyesa. Wala na yasa ang galagaw pa kasi korupsyon gaya pa na hindi nga ginahatagan sa implementasyon sa modern nga mga pulisan syudad sa Sagay-Syudad sa Candis kasi pareho yes, sutak na ang korupsyon hasta sa alas 4 So Jer, busta na ya may mabatian ka ba ang halupok sang firecrackers? Actually, kahapon, katatlo gini, nakakag dyan si May City Park, at may nag-text kita ganito sa ito sa kilala ng pulisa. Kinito sa kay polisi nga Magsasarjan Rizala po, nisin ko may kapalupok naman ni pareho, hindi why maniya na dyan na tuon sa firecracker designated area bla. Kadira lang mapalupok. At mayari na rin nga area nga dira lang mapalupok. At sumalon, kagaman ang istrikto ay patumar man sa kapulisan. So, parte subong yan at lao wala kasi ito pangulan dire kay ina na palang labig man kag medyo nagsatakil ng tubig mo. Siguro wala man guwa kang bilat ng abilidad. Ang pila ka nag-plano nga mag-sindi naman sang mga firecrackers at magpalupok Action Marlon. Sige. So para, simula, matulot ang uhay Action Marlon ato rin nga area of responsibility. Una sa Marita, una sa aksyon. Ini sa aksyon po, Yaragutim ng report sa Bacolod. Aksyon! Aksyon! Night Patrol! Field Report! Salamat Aksyon Roger Gutib. Buwas sa special coverage sa mabalik sa Aksyon Roger. Para naman sa report niya angot sa coverage sa pagsugalaw sa Bagong Tuig. Alas 10:40, i-check na naman ang detalye sang balita nga natipon ni Action Stephen Fresquito. Partikular sa area sang surad sang San Carlos. Ang San Carlos City mag-action isa man sa mga surad diri sa Negros Occidental. Naghatag man sang pagdumdum pagkomemorar sang death anniversary ni Dr. Jose Rizal. Kaya man pangabalita na tipo ni Action Stephen. Action! Night Patrol! Field Reports! Action Stephen sa report ngayong gabi, please come in. Yes, Action na Marlon na nagpatigay sa Oplan na sita ang aton nga katapos ang aton kapulisan sa diin ng among nga Oplan sita ang among nga pagbantay sa kadalanan nila bina sa ini San Juan atong nga barangay 5 kagina sa aga kag sa ibang tagid nga mga hotspots nga barangay nga sabihin na ara dira ang illegal nga droga o illegal nga mga aktibidad sa sining mga nagagamit kay nagbaligyas sining illegal nga droga gani nga kagina sa mal nato na saksihan ang pagbantay sa aton kapulisan kag sa pagsulod sa sining mga sulod sa among nga mga lugar ginsita ini sa atong kapulisan nila binay ni nagasakay sa mga motorsiklo
kag ginapangayuan sa ilang mga lisensya o kag ilang mga rehistro sa ilang motor kag sa diin kun wala isa ka gina nga aton abtan nga persona nga nasita ini kag gitikitan no sa aton man katapos ang law enforcement team nga sa din na upod sa aton kapulisan sa pagbantay kag pagsita sa sining nga mga individual gani nga sunod pa sa kay Police Staff Sergeant Dwight Pardo nga ang isa sa upod nga nagapanguna sa among nga team sa San Carlos sa PNP nga hindi lamang kay isa ka lugar ang ila ginabantayan apang may ara pa nga iban no so gani nga as long as sa ila agud nga maganagan ang kriminalidad ila bina sa sini nga aton nga pagsugat sang bag-ong tuig New Year buwas nga adlaw so gani nga padayon ini kay ginahimo sa aton kapulisan even nga gabi adlaw hasta nga agud nga mangin matawhay nga wala sa mga krimen kag mga violar no o ba sa labi na sa aton nga health protocol nga ang paggamit ng face mask ug face shield sa sini nga mga lugar kay kadamo gid aksyon na Marlon nga mga pasaway sa gihapon kay kun patrolya ang aton mga kapulisan pag abot sa aton kapulisan dayon nga nagdinalagan ini nga mga personas sulod sa ilang mga lugar and then kung lakat na ang aton kapulisan nagbalik naman sila sa gihapon sa ilang aktibidad nila na sa ina nga mga lugar nga medyo congested no kag pamina nga kadamo gi sa aktibidad dira ilabi na sa ining illegal nga droga so wala mangin action Marlon ang mga ato nahipos nga balita rin diri sa siyudad sa San Carlos. Una sa balita, una sa aksyon. Ini si aksyon Stephen Presquito sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon! Night Patrol! Team Report! Las 10:43 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Kay na sa ato sa nga palatuntunan Aksyon Reports Afternoon Edition. Munota ang natabo nga pagkapatay tubala sang siyam gid ka mga persona dito sa isla sang Panay. Now, ang latest maka-action kay man sa mga hapon, nagpatigayon sa press conference ang Criminal Investigation and Detection Group sa Region 6 pagi sa kaya Police Lieutenant Colonel Hervasio Balmacida. Siling niya maka-action may natabo nga shootout matapos nga manag-survey ini sila sang search warrants sa siling mga subjects mag-action nga ginapatihan mga miyembro sang New People's Army o kon NPA sa nagkalain-lain nga barangay sa Tapaz, Capiz. Kaina sang kaagahon nagumpisa ini las 4 kaina sang kaagahon ang ila sa ring operation resulta dari siyam gid nagkalabatay ho kag mayara sang 17 pa kaiban ang nagkanadakpan na arestar maka-aksyon. Ang operation gintingob nga puwersa sang pulis kag army forces sa idalom ini sa ginatuwag nga CIDG Oplan Paglalansag. Sa single day sa langkadlaw, naka-arestar ang atos sa mga otoridad 17 suspected rebels. Pulo halin sa Tapaz kag 7 akon 7 halin sa Kalinog, Iloilo. Kag mga na-recover man sila. Nagkalain-lain nga mga kalibre sang pusil kag explosives. Ang search warrants maka-aksyon ginaserve bagulan sa kaso bago sa kinapatihan illegal nga pagupot sang pusil kag eksplosibo, illegal possession of firearms and explosives. Tiwalaton tanibas maka-aksyon kung ano ang development sa kay gapati kita nga may isa naman init naman nga talaga kayo ng ka-issue mo. Mandari sa Negros Bacolod daw mo maninatabo din nagliligad nga binulan mag-aksyon sang way pa mag singke ganang problema balas COVID-19. Las 10:46 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Wasto toke ka mo adari sa Aksyon Night Patrol Special Coverage. Kaya medyo malawig-lawig kita, boss. No? Sta kita launa sang kagahon, boss. Parang at least ma-feel natin ang
sulod gid sang minuto or segundo sa nga tuig 2021. Was may duha ako ka mga kaayuhan nga ipanagtag sa aton sa nga mga kaaksyon. Mo, di lang isa kundi duha gid. Kay subong basi ko nayawan na tabla ka tawag sa ilabla. Kay iba nagatipo na sang porsa. No, parang pagratsada boss gabi. Balikan tarang detalis ang mga balita sa ato sa Riga Patrol with Action Eden Aboso. Action Night Patrol Field Reports. Action Eden sa balik ka report. Please come in. Action Mar, dakop ang mag-live-in partner kag sa pagkapersona sa bypass operation ngayong patigayan sa Police Station 8 sa Purok Pangige, Barangay 1, Ciudad San Bacolod. Ang subject sa operasyon amo si Mary Grace Lopez, 26 anyos ang edad, nagdagpan man ang yes ni live-in partner na si Romel Arroquio, 39 anyos, lunsay residente sa nasamit ka lugar, kag isa pa ka persona nga ginsilala kay Tyron Beliosilio, 30 anyos ang edad, residente sa Barangay Taculing. Sa Police Station 8 Commander Captain June Ray Batadlan, kapin isa ka semana nila yung paidalong sa surveillance si Lopez, magod ginatudlo siya sa iban ng mga drug personalities na una na dagpan sa kapulisan. Dugang panibatadlan, nakuha sa ilan ng Day Lopez kag Arroquio ang 2.5 gramos sa ginasuspect sa Shabu, balor 17,000 pesos samtang drug paraphernalia naman kay Beliosilio. Priso karon sa custodial facility ang nagkaladagpan. Priso karon sa custodial facility sa Police Station 8 ang mga nagkaladagpan. Balita halin sa patrol, ang ka-action ni Action Ida Naboso. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Action Night Patrol Field Reports. Salamat sa report ni Action Eden Aboso. Ato sa mga nagapula-pula ng mga ka-action ho. May nagapamangkot din nung update kuno sang lalaki ito balang nagsaka sa Santol sa sunod sang Talisay. Naraogid man to siya, gindala siya sa police station, ginpa check up. Agti subong daway naman so far sang balita angot siya. Siguro pati man siya sa panugyan sang mga advice no sang mga miyembro sang iya sa denga pamilya. Galing ato nga balita tinagkuha atensyon sang publiko. Akon mo masaka kay mo Santol halin las 4 sang hapon. Na okay mo ya las 8 sang aga. Naulanan ka na. Wag ka pagkakaon. Korte nga resistensya sang lalaki no. Ganahana masakotani manaog to galing kay mayara siya sang pila ka mga ginademand. Gindalan to sa gani chainsaw mo dalom. Ginambalan sa kanya ka manaog na. O doon ko ang puno. Why sa tana nagpamati Ato tani medyo panda malang to parang mapilitan sa manaog bla pero tiway gid ka saler siya ang chainsaw Problema to sa pamilya no. O kabay pang mataga na siya sang nagakaigo man nga atensyon. Amo na nga sahi sang pensar sang tinuga. Hindi na dapat pagbayaan nga nagaisahan nun lang kay delikado na tamay. Dito sa Ormoc City gani kita ka mo matamat managani post sa Facebook social media. Ang babayi bilang may depresyon. Atong nagtungtong siya sa amot lang ng panawagis naman. Basta kadalom-dalom nga pilas nga may tulong-tungan sa babaw bla. Mayo lang ka nakitaan sa mag-action. Si Mayor Richard Gomez gid. Ang nag-ayo siya, nagnegosyar sa iya. Ato grabe man tong problema sang babae action na hen kay may bana siya, may bata siya 7 bulan. Galing kay nagbulagay sila sang bana niya, may bagos nobyo. Ang ila sa nga bata ang indala sang bana niya, siguro grabing pabinsaron niya bala, na-depress siya. Nagkadto to sa lugar, tumuntong to sa ngasos, grabe kataas ang bilas. Isa lang to ka ipaslong sang iya sa nga batis, dagdag to sa talom.
Kaling kaysang ulihi na mati man siya, ang ginhimo mga ka-aksyon sa mga otoridad labi na ni Mayor Richard Gomez sa Ormoc City. Ginpangita tong nobyo ya, gintawgan, ginpakadtos lugar. Ang nobyo ya, amo ang ginpamat-amat kadto sa iya. Ginmutangan hinggot nobyo ya. Base kung iban nga tao, ito ba mga matamat kadto sa iya makita nga hindi kilala ba sila lumumpat sa bala. Ang nobyo ya tuod. Ang nagpalapit sa iya, naluwas siya. Depresyon to mag-action. Grabe nga pagka-depress sa babae ito. Para may video na mag-action na matamat man naka-post sa social media. Bulubudla ini nga sahi nga mga tinugan dapat hindi na pagpalawigon nga man gidabatsyag nila kay kung maglala na maka-action nga maglala bulubudla na nga mabulong man pero ti madugay-dugayan nagbase kung maglala ang ina sa ginapinsar bla kag ano pang ila sa nga mauyatan kag ano pang ila sa mahimo bla makaperwisyo pa sila sa ila sa nga isig kataw. Last 10:53 Action Radio Philippine Standard Time. Si Jose Lee Rais Paragusa. Good evening na Marlon. Happy New Year lang mga kasimanwa ko. Si Flor de Lis Barilio. Good evening Marlon. Happy New Year. God bless. Arnel Gatanila. Happy New Year. Last 10:53 Action Radio Philippine Standard Time. Kabay pa nga ining nabilin nga mga nadlaw sa nga tuig 2020. Nangin maayo lang sa aton, maupod sa aton. Kag ang taran-taran nga mga dimala sa 2020 magkalapanas na pag-abot sa nga January 1. Nangin maayong ato sa kaintangan, maayong ato sa nga palaabuton. Ang Action Radio Bacolod may ara sang year-end reports ha. Tutok ka mo diri kay babatian ninyo mag-action ang mga dalagko ng mga balita talalupang doon ng mga hitabo na nagdalikop sa bilog nga tuig 2020. Huwag naman guro sa iban pa nga pinakadako nga balita kundi COVID-19. Di bla bilog kalibutan No COVID-19. Amo nang putos gid nga problema kag balita. Hitabo o kon krisis sa pungsod sa Pilipinas nga nag-apektos tanan why diyasan nakaluwas sa COVID-19. So may Action Radio Bacolod may ara sa ipabati sa inyong year-end reports. Last 10:55 Action Radio Philippines Standard Time Action Night Patrol magatakop naman temporaryo. Matulutaw man ang atong siring Miyerkules nga pagpangalagad. Mapalupahuway ta temprano pa kay mabalbal ta buwas gabi. No, hasta kita magkaagahon. Sarasanin ta na special coverage sa DYEZ Action Radio Bacolod sa pagsugalo ta sa New Year. Sa New Year's Eve. Last 2 media boss Top balauna sang kaagahon. Sa kalan sa gihapon sang aton sa mga action unit reporters, News Center naton action and defensor. Sa aton sa mga patrol action Eden Aboso with action Nixon Tahom. Action Roger Goteb, Surat Sangkade, San Carlos City action Stephen Presquito. There is a technical control ato nangin kabulig dengan katuwang action Henry Spulgar with IT expert, information technology expert action El Way Dotelios. Ako naman action na Marlon Herbaya nagabilin sa good night, sleep tight, sweet dreams, good night. Una sa balita, una sa action sa Bacolod, Action Radio. Action Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko.